in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa katon bagong nga sugilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nanay! Nanay ko! Tabang ka ba? Tabang! Si nanay ko, gintiro! Nanay! Nanay ko! Nalubong lang si nanay. Apang wala gid makilalang nagtiro sa iya. Nga ginbangdan sang kamatayo niya. Kay bisan nga si Adam, among kaupod niya sang tion nga ato. Hindi mo man mahambal sang tadlong. Tungod sa sitwasyon sang paminsaro niya. Kag tubtob subong. Nagalibog man ang ulo ko. Kung sinong nagtiro kay nanay. Wala ko sa nahibaluan nga kaaway niya. Ay, nay. Kung ari ka man diri subong, nakapangapay ako. O bayhi ako. Agad nga makilala ang kriminal. Kag masilutan siya sa ginbuhat niya sa imo. Si Adam, nagsinggit naman siya. Ay, kadtuan ko siya sa kwarto niya. Adam, tama na. Hindi ka magkahadlok. Ari ako. Ari si Manang. Dali. Hindi ka magdasok dira sa idalom sang lamesa. Kari ka. Nanay! Nanay ko! Nanay! Wala na! Wala na ko, nanay! Wala na ko, nanay! Adam! Hindi ka magkabalaka, ha? Bisan wala na si nanay. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Palangga ka ni Manang. Amuin ang panumdumon mo, Permi, ha? Hindi ko ikaw pagpabayaan. Promise. Adam, hadlok. Hadlok, Adam. May nagdulog na salakyan sa atubang sang balay. Madali lang, ha? Kailan tawon ko din sa bintana.
Bah, salakyan ni Tito Waldo. Ang half-brother ni nanay. Adam, magwaan na ako ha. At tubangon ko lang si Tito Waldo. Babalik na ako. Buti ano? Nasugilanon mo na bala si Adam? Napamangkot mo na bala siya kung kilala niyang nagtiro kay nanay ninyo? Wala pa, Tito. Nga, Tito, tanan kita nakahibalo nga na-trauma siya sa natabo. Gani hindi ako gusto nga madugangan ang stress niya. Hindi ako gusto nga gamuhon ang utok niya. Ate, anong plano mo? Mapadayon kami sa amon kabuhi, Tito. Ako nang bahala sa utod ko. Apang nagaobra ka, sino mabantay kag matipan kay Adam? Kuhan inapaganing ginapaligban ko eh. Hindi ko siya mahimo nga ibilin nga nagaisahanon diri sa balay. Kung gusto mo, kami na lang ni tita mong matipan sa iya. Hindi man mahimo nga isalig mo siya sa iban nga tao. Gani kami ni tita mo. Kaming mabuluntaryo nga mabantay kag matipan sa iya. Ina akong okay lang sa imo. Pabay ilang, Tito Kay paminsaron ko ina sang maayo. Tawgan ko na lang ikaw kung ano gin man ang desisyon ko. Kag salamat sa pag-ulikid mo, Tito. Sige, ikaw nang bahala. Basta kung kinahanglan mong bulig namon, hindi ka gid magduha-duha sa pagpalapit sa amon ni tita mo, ha? Kag nakahibalo ka man kung sa diin mo kami kadtuan, Oo, Tito. Kag salamat liwat. Salamat. Kay bisan paano, wala kami ginapabayaan ni Tito Waldo. Ginaulikdan giniya kami ni Adam. Tungang gabi na. Kag si Adam, mahamuok ng pagtulog niya. Pahamtang ng puot niya. Tungod ginululuhan ko siya. Pila ka adlaw na lang. Matapos ng bakasyon ko. Kinahanglan, makakita na ako sa mabantay sa iyo. Kamalas ang tutunlan ko ba? Ginauhaw ako. Anong oras na balay niya? Lantawon ko bisa akong relo. Las 12 na sang tungang gabi. Mabangon ako kag mag-inom sang tubig. Ba? Ano ina? May nagatindog na tao sa tunga sa ngamon kwarto ni Rebecca. Ba? Si Adam? Nagkalain sa panulok niya sa akin. Katalong? Adam! Ano ba lang kinabuhat mo dire? Kag paano ka nakalambot dire sa amon? Wala siya nagasapat. Si Rebecca, pukawon ko siya. Rebecca, bugtawan na eh. Bugtaw. Rebecca. Ay, Waldo? Naa? Tulog ka. Si Adam. Aras siya ho. Nagatindog sa tunga sang kwarto naton. Bah, sino nagali? Tawagan ko siya. Basi ko nakagwa si Adam nga wala niya nabatyagan. Ang cellphone ko. Kuhaon ko. Tawagan ko sino na subunggit.
Oo! Ari siya diri Mahamuok lang kaning tulog niya eh. Ano? Pero, bah, hindi. Si Adam? Wala na sa ginatindugan niya? Nadula siya? Basigindam ko mo lang si Adam, tito. Magbalik ka na lang sa pagtulog mo, Wala makahalin din si Adam sa balay. Kagari ako subong sa atubang niya. Nagakatulog siya. Ate, basi? Ano kay sobragin ang pagkabalaka mo sa iya Gana inagakadamguhan mo siya. Sige tito. Magtulog ka na. Kay matulog naman ako. Good night. Bye. Bye, Nuna. Waldo, ano bala ini? Ato dito si Adam sa ila. Nagkakatulog na. Apang maathag nga nakita naton siya. Duhagin kitang nakakita sa iya. Ari siya diri sa aton kwarto kaina. Makahaladlok pa ganing hitsura niya. Kag wala kita na mata-mata lang. Wala, Waldo. Inali lang nga naglibog ang ulo ko. Nga abala nga nagakatabo ini. Anong buot silingon sini? Ay, Waldo. Hindi ako pagtulukas ang amo sina Rebecca, ha? Sige na. Mabalik kita sa pagtulog. Sige na. Mapauli ako sang timprano. Kaya nagalingin ang ulo ko. Gusto ko nga magpahuway. Wala ko matulugan sang maayo kagabi sang sagad sang paminsar sang natabo. Kathagid. Apang makatilingala. Hindi man ako makasiling nga na mata-mata lang ako. Kay duhagid kami ni Rebecca ang nakakita kay Adam nga nagatindog sa tunga sang amon kwarto. Magwa ko diri sa opisina. Mapauli ako. Kag magpahuway sang temprano. Ano bala ini? Nga pamatyag ko do may nagasunod sa akon? Balik doon ko, abi. Sino ba lang Adam? Ari ka man diri sa opisina? Anong kinanglan mo? Nakahibalo bala sinuna nga naglakat ka? Kag nakalambot ka diri sa... Anay ka gani? Kuhaon kong cellphone ko. Tawagan ko si Nuna. Aring number ni Nuna. Si Adam? Wala naman siya sa akon atubang. Pero paano natabo? Nagkuot lang ako sang cellphone ko Kagsang ibalik kong panulo ko kay Adam, wala na siya. Ano ba lang nagkakatabo ngayon Ano? Manawag ako kay Nuna. Sugiran ko siya sini. Adam? Nanang? Nga? Nagwa ka pala sa balay kahapon? Wala Wala, nang. Apang naasuno kay Tito Waldo. Nagkadto ka kuno sa ila opisina. Ay, pero kung sa bagay, imposible man nga buhaton mo ina. Kag hindi ka man mahimo nga makalambot didto nga isahanon lang. Kaya hindi ka makahibalo magsakay sa jeep.
Nagtulog siya sa picture ni nanay. Kag nagkadlaw. Adam? Nga nagkakadlaw ka samtang nagatulog sa picture ni nanay? Anong kahilabtanan ni nanay? Wala na nga, wala. Lipay lang ko. Lipay lang, Adam, kikita siya. Wala ko di halin niya nang ari lang ko diya. Hampang lang ko. Maayo kon amo. Basta, promise mo sa akon ha? Kung ato ako sa work, magpakabuot ka. Hindi ka magpasaway kay Chay Rosing ha? Oo, mana nga. Oo. Malagaw ka, day? Oo, Chay. Wala ako sa obra subong eh. Gani na pensaran ko nga ilagaw ka mo ni Adam. Bo, salamat na lang, day. Pero, diri na lang ako sa balay, Kamu na lang ni Adam ang maglakat. Manghimos na lang ako diri. Ate, sige Ikaw ang bahala, Chay. Kami na lang ni Adam ang malagaw Pero, may pagkaon man dira sa ref. Kung gutom ka, magkaon ka lang ha? Ati huuday, Ako na lang bahala sa kaugalingon ko. Magabian sa daganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radyo Bacolod. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Nakaginawa na ako sa ngalog. Tungod nahambal ko na sa iya nga tapuso namon ang amon relasyon. Nakita ko ng matuod nga batasan ni Katrina. Kag bisan ginhigugma ko siya sadto. Nadula ng tanan. Sang gintiklod niya sa swimming pool si Gerard. Kagkaroon nga nahambal ko ng tanan nga gusto ko ihambal sa iya. Mahimo ko na nga makadtuan ng babae. Nga mong matuod ko nga ginahigugma. Si Gerardine. Sandy, ipatungod na lang sa iba ng paghigugma mo. Parehas ang ginhambal ko. Hindi pa ako handa nga buksan ang kasing-kasing ko para sa butang nga ina. Nga, Jer. May nagapanag-iya na balas ang kasing-kasing mo. Nakahibalo ka gid nga wala, Sandy. Wala gid man ako sang iban nga rason, kundi ang mga utod ko. Gusto ko anay sila nga patapuson sa ila pagtuon eh. Wala man nila sa problema. Mahimo pagani ako nga magbulig sa pagtuon nila. Kung gustuhon mo lang. Kung batunon mo ako, bisan kasal na kita, makabulig kita gihapon. Kabudlay sinang ginahambal mo, Sandy. Laing kitabi kung mag-asawa na kita. Nasiling mo lang inasubong, tungod wala pa kita dira. Apang kun ara na kita dira. Jer, lainon mo ako sa ibang nga mga lalaki. Sandy, palihog. Hindi ako gusto nga gubo ng pangako ko sa mga utod ko. Si Sanjo ba lang rason, Jer? Ha? Siya ba lang? Akuon ko sa imo. Mahal ko siya. Natunan ko siya nga higugmaon. Sadtong nagatrabaho ako sa iya. Apang matapos ang natabo sa party ni Lola Josefa, nakahibalo ako. Nga wala sang padulungan ang balatsyagon ko sa iya. Kuna mo, tugti nga ipakita ko sa imo kung ano ko ikaw ko palang gadya. Ginahigugma ko gid ikaw. Anda ko nga magulat. Tubtob sa Sandy, hindi. Hindi pag-usiking imo panahon. Kadamo din sang babaye. Pero ikaw ang gusto ko, Jer. I'm sorry. Basta, mahulat ako, Gerard. Mahulat ako.
Naluoy ako kay Sandy. Makita ko kag mabatsyagan. Nga tampad ang ginapatungod niya nga balatsyagon sa akon. Apang, hindi siguro ako maghigugma. Kung hindi malang si Sanjo, ang lalaki nga higugmaon ko. Nagaginawa ng mga empleyado sa building nga ini. Ay, off na nila. Kag si Sanjo, kinahanglan nga mahingabutan ko siya. Gusto ko siya nga mahambal. Handa na ako nga magpakanubo. Kag mangayo sang patawad sa iya. Tungod sa ginpakita ko nga kalain. Bangod sa sobra ko nga kaimon. Hindi kita ko maglinong. Tugtog nga hindi siya magbalik sa akon. Ginahigugma ko gid si Sancho. Madamo man sang lalaki nga nag-agi sa kabuhi ko. Apang si Sancho gid lang ang ginahigugma ko sang amos ni. Nakahanda ako nga magluhod. Kung kinahanglan gid man. Mapatawad lang niya ako. Ako. Ay. Kabay pangaara pa si Sanjo sa iya opisina. Hagaron ko siya nga makaon kami sa gwa. Kag amo ang pagpangayo sang patawad sa iya. Ba? Si Katrina man inang nagapakadto diri? Hi! Oh, Ara ba na si Sanjo? aba oo. Ara pa siya. Salamat ha. Abi ko anay kung hindi ko na siya maabtan. Sige. Salamat gid ha. Wala sang anuman, ma'am. Oy, ano tong natabo siya man? Anong nakaon niya? Nga hinali lang siya nga nagbuot.
Anong kinahanglan mo? May isa ka basket nga bulak sa ibabaw sang lamisa niya. Para kay sinong bulak nga ina? Wala ka na sang labot, Katrina. Tapos na kita. Wala pa. Wala pa ako nagpasugot. Nga tapuso naton ang relasyon naton, Sanjo. Buang ka, Katrina. Oo. Siguro, matuod nga nagbuang na ako. Nagbuang na ako tungod sang akon paghigugma sa imo. Hindi na ako sa imo, Katrina. Kag sinong gusto mo? Ha? Ginkuha niyang card sa basket. Siling ko na gani. Ang babae nga ini, ang ginbulos mo sa akon? Hindi ako magpasugot, Sancho. Hindi! Wala na kita. Gani wala ka na sang labot sa akon. May ara! Ang bagay sa bulak nga ini, dunot-dunuton! Gindunot-dunot niya ang mga bulak. Kaginhaboy sa salog. Amo inang bagay sa mga bulak nga ina! Kintampa mo ako? Maging kuha sa sabag niya. Hindi ka mapuslan sa iban, Sanjo. Ginatayaan mo ako sang armas. Ipapanao gina, Katrina. Base kung maglupok ina. Malupok manggid ini? Hindi ba lang naghambal na ako sa imo? Nga hindi ka mapuslan sa iban. Kung hindi ka malangmangin akon. Gani, pues, wala ako nagalahog, Sanjo. Nang, hindi ka pa pala magsulod? Just pasado na sang gabi. Nagapahangin-hangin pa ako diri, Anton. Apang katugnaw na diri, Nang? Naginutan gani ako. Amo ina, nga nagapahangin-hangin ako diri. Nang, may kwarta pa man kita sa bangko. Bisan magkatapos na kami sa amon pagtuon. Hindi pa man siguro ito maubos. Ano ang puot mo silingon? Basi kung kinabudlayan ka na, Nang. Ginapunggan mo lang ko galingon mo nga maghigugma tungod sa amon. Kagaan naman nga mapudlayan ako. Babatyagan namon ina, Nang. Kag feeling namon, in love ka kay Sancho. O galing, hindi mo napapakita sa iya. Tugod ginaulikdan mo kami. And in the process, ikaw naman ang nagaantos. Nang, kung ginahigog mo mugid man si Sancho, hindi pa kontrol ang balatyagon mo. Hatagis ang kahirwayan ang kaugalingon mo. Hindi bang kami maging maripayon kung nakatapos kid man kami? Apa nagaantos ka naman? Gusto mo na ako nga magpamana? Gusto na mo nang, kung may ginahigugma ka na. Anton? Oo, Nang. Isa pa, gusto naman nga hindi ka na mapakuno-kuno nga tumboy ka. Isa'y nakadako nga injustice nga ginabuhat mo sa kagalingon mo. Magkita na mo rin sa mga mangod ko eh. Nang, katahom tulukon sa imo, sa itong ginasuksok mo ang gaon nga ginpatahin ni Lulaw Sefa para sa imo. Kanong kung saan katahom mo, nga ginatago mo lang tungod sa amon. Ara man si Sandia, gwapo siya. Kag daghalin man sa maayo nga pamilya, kag mabuot. Kung may gusto ka sa iya, Nang, hindi kami magpamatok ni Kate. Kag hindi man kami magkapamatok kung magpakasal ka mo. Sining paggani niya, sang una niya nga pagbisita dito sa aton, handa sa kunang magbudig sa pagtuon namon, kung pananggit nga magustuhan mo siya.
abi mo, Anton. Nalipay ako sa nabatian ko sa imo. Dako ka na gid matuod. Kag may pensar na. Si Manang bala mo. Madali na lang gani akong makatapos ang akong pagtuon. Ang bottom line gani, ang ginahambal ko nang, abi mo, palangga kagid namon. Gani gusto namon nga magmalipayon ka nang. Hindi sa future, kundi subong na. Ba? May nagdulog sa rakyan sa tubang sangkito? Ba? Sa laki na ni Lola Josefa, ah. Kagkaupod niya si Janos nga manghod ni Sanjo. Dali ka nang. Sugatao naton sila. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday, somewhere. Bombo Radio Bacolod. Ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo,
mahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagaranti. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 9 minutos ang nabilin. Kamagadangan kita sa tag ng alas 11, mga kabombo. Maghahatag naman kita sa pinaka mga papremyo sa aton nga mga lucky winners sa subong adlaw. Kag may ara pagid magpabaylo sa ilang radyo. Sa radyo yang wala ma-fix ang dial sa isa lang ka istasyon. Diri lamang ina nagakatabo sa Bombo Radyo Bacolod. Sa piyakalinya, kuha natin sa piyakalinya si Bombo Carla May Defensor sa paghatag sa pila ka mga award sa aton mga maswerte nga mga tagpalamati sa Bombo Radyo. Sa piyakalinya, Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombodan, live kita diri subong sa Studio B, Bombodan, no? Kag subong nga agati, ari naman may nagpalapit naman diri sa aton para magpabaylo sa iya sini nga radyo nga nakalansang lang sa isa ka istasyon Bombodan, no? Kag subong bayluhan na naton sa aton sini nga radyo nga na wala nakalansang sa isa ka istasyon Bombodan. Kag may yara sang 3,000 pesos Bombodan. So ari na sa akong tupad. So ma'am, sino gay pangalan naton, ma'am? Marites Palma. Marites Palma. Uy, Marites! Barangay Villamonte. Taga Barangay Villamonte, si Ma'am Marites sa Bombodan. Subong si Bombo Ma'am ka lang. Kabati Yes, na siya sa mga istorya sa mga Marites. Kabati ka na, ma'am. Ti ano man mamang mahampan Ma'am. mo, ma'am. Kay Tido. Kaya imo ngalan Marites. Amogit Bombodan. So, no offense na, ma'am. Pero kay Ti, amo na subangan trending. Ano man mambal mo dira, ma'am? Walang na. Naila, malang na. Kalingawan malang na ya. Kalingawan lang man na ya. Yes, amogit Bombodan. Pasadya lang mamlaw. Yes, ma'am. Danti tungod nga Marites si ma'am. Ti nabatian niya nga nagapambaylo kita radyo Bombodan, no? Nga Okay. ipapaylo diring radyo nga nakalansang sa ako ni papaylo nila ila sini nga radyo nga nakalansang sa AM station sa iban nga stasyon Bombodan. Ti subong ari bayluhan nato niya sang wala na lansang Bombodan. So Bombodan, ati ma'am ready ka na ma'am mabato na imo sini nga premyo? Ready na. Ti, atag ko na niya Bombodan nga, no? Kay ti, amo ni ang ginahulat kaga para mabahibaluan naton. Kundi ini gamiton ni Ma'am Marites ang 3,000 pesos. So ma'am, isa-isa hon gini naton. Todo 30 kashin gini Bombodan, no? So ma'am, una nga tag! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. Okay, so may 1,000 na. Rana sa mga kamuti ma'am, ang 1,000 pesos. Dugagan pa naton? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. Ilan na tanan ma'am? 2,000. Okay, 2,000 pesos. So, dugangan pa ginaton, no, Bombodan, no, para mangin 3,000 ang kwarta ni Ma'am Marites. So, ma'am? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700,
800, 900, And? 1,000. Okay, pila na tanan, ma'am? 3,000. Okay, 3,000 pesos. Ara na sa mga kamot ni Ma'am Marites. Si Ma'am nalipay, man. Nalipay, gid. Paano si Ma'am Marites malipay? Lipay si Ma'am Marites. Yes, paano malipay si Ma'am Marites? Sige, Bea, tanong tabi, paano malipay? Wala nagatumbo-tumbo ka daw sa termo? Yes, Apo Madante, pwede. Bumbo Carl. Tumbo. Sining ko, wala siya nagatumbo-tumbo nga pareho sang santermo. Karon sa ila sini nga balay bombadan mga tumbo giniya si ma'am sa iya sini nga nadagaan bombadan no ti ma'am na tungod nga nakabaton ikaw sang 3,000 pesos diin ina pagagamito. Nang gamiton ko ini bakal bugas namon tapos bakal diaper kagatas ang akon nga 2 years old nga bata. Nakabilog ka ba tayo, ma'am? 2. Ati chamba gini. May ano na ni no? May isa na ni kapak no o kung duwa kapak pampers ang iya sini nga bata aba madan sa mga kabilog bata mo ma'am no amo nang agot ang 2 years old. Ang subang ma'am guys pila na? Oo. Pila ang plano? Grade 3. Bambadan? Pila ang plano nga himuon? Pamakot akong pila ang plano kay duwa pa man lang. Yes, may plano pa ma'am? Dugangan. Wala na. Wala na. Sakto na ma'am. Oo, kay bayan nakaglaki. Ati okay na na. Ano problema? Paris na Bambadan. Paris na, Paris. Oo. Sorry kay sir. Ati okay lang man na ya kay ang importante bisan jutay ang pila lang kabilog mo kabataan ang importante da mapadako mo sa insakto. Yes, Kaya ano mo malang nga siyam kabilog kabataan mo kag mabuhi man sa tod pero hawot-hawot nga pagpangabuhi. Yes, sakto ginabang ba no? Ti ma'am, ano man ma'am, balmo ma'am, kay do kabilogin mo sininga kabataan. Ano galing ginapa inyo sininga palangitan sa Subo? Nang bali akon ba na ano lang, company driver lang. Delivery driver. Okay, sa diri ka company? Oo, diri. Okay. So, diri man sa syudad sa Bacolod, Bambadan, company driver ang iya sininga Ati, very good Yes, amo gid ti ma-providean gid no ang iya sininga duwa ka mga kabataan. Kay bumbukan lang pati man siya sa urubaton nga basta driver, sweet lover ko no? Si ma'am, basta driver, sweet lover. Pati siya? Hambal na nila. Hambal na nila nagawan. Tudas Bambadan. Tudas si mister. Gani Bambadan no? Pero love gina ma'am Japon. Oo. Oo, Japon, Bambadan. Ati. Si ma'am, pagpasalamat, bangod nga nakabaton sa 3,000 pesos. Nang madamo nga salamat sa Bombo Radyo kag sa 3,000 pesos nga ako nabaton. Kag sa bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka estasyon kag maliso-liso na ini. Kag dako gid ini nga bulig sa akon ang 3,000 bulig man sa akon bana nga isa lang ka driver. Isa driver. Di lang gid lang no kay ti makabulig gid niya sa imo sini nga pamilya ang pangabuhian sa imo sini nga bana. So nalipay gid ma'am. Lipay-lipay gid. Te amo ni Bambadan no te ang isa man karason ni ma'am no kay tungod nga nakalansang ang iya sini nga radyo Bambadan te gimbayluhan naton sang bag-o. So mama baylo kita. Madalaya tag sa ko nang imo sini. Adi nagalihalin ang imo sini nga radyo ma'am. Halin ni sa Action Radio. Mga pila na katuig ang hara sa imo ang ina nga radyo? Manog 2 years na. 2 years na. O ti sa 2 years ma'am napandar mo man ina ma'am? Kisa lang. Pwede ka ma'am nga nakabati nga ginabayluhan sa Bombo Radyo ang halin sa ila sini nga istasyon. Nang galike mo ko sa inyo page tapos sa akon nga ano nga tapos sa inyo nga sa akon man nga ano friends. Kay nakapabaylo naman di sila. Okay. So amo na Bambadan no ti ani si ma'am maukod man nga tagpalamati sa Bombo Radyo. Yeah, so Bambadan ari na igabaylo na naton ang aton sini nga radyo sa iya sini nga radyo nga nakalansang sa isa ka istasyon. So bayluhan naton sang wala nakalansang sa isa ka istasyon Bambadan. So ma'am, basta radyo Bombo. Number 1 ang Bombo. No Bambadan tiyan mo na no si Ma'am Marites Palma sa nga Barangay Villamonte, Bambadan. So Bambadan, nagikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor. Sa ibang dira nga may mga radyo nga ginhatag sang ibang istasyon nga nakalansang sa isa lang ka istasyon. Hingagaw na kamo pabaylo diri.
Wala kami nagabaton sang radyo nga gubaon or daan nga radyo. Ang among ginabaton ang radyo nga ginhatag sang ibang istasyon. Nga hindi FM station, AM station. Amo nang amon nga pagabayluhan diri sang radyo nga wala na kapon, pwede ka mo makaliso-liso sa kung anuman nga istasyon ang gusto ninyo pamatian. Sige, balik na kita banwa sa aton matahom nga drama. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ang A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree.
be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Micaela, hambalon mo gid ako, ha? Kung magbalik ang akon admirer, kag may dala siya nga sulat. Oo mabalik gid siya, Ruby. Mabalik siya. Kag hambalon ko siya nga nagmasakit ka. Kag pagkatapos, hambalon ko siya nga duawon kaniya diri. Kag kinahanglan nga magpaayo ka, ha? Para nga pag-abot niya, kundi maatubang mo na siya. Magpaayo ka gid, ha? Matuod balay na, Micaela? Oo. Kung makita ko siya, hambalon ko siya. Kung siya bala ang imo secret admirer. Gani magpaayo ka, ha? I-promise mo, ina, Ruby. Promise? Promise, Micaela? Diyos ko, Ruby. Nagsakit naman bala ang tiyan mo? Agay! Nasaupat kaya ko, Micaela. Ruby? Ay, kasakit kisang akong tiyan. Pamatsyag ko. Hindi na ako mag-ayo. Kasamuhunas ang akong paginawa kung magsakit. Ruby! Micaela, luyag ko pa nga mabuhi. Luyag ko pa nga makaupod ka sa madugay. Luyag ko nga matuman ang aton mga handom nga duha. Pero daw sa mapatay na ako. Ruby, ipangako nga magtinguha ko nga mabuhi, Ruby. Hindi ako maluyag nga madulaan sang isa ka abyan pareho sa imo. Tinguha igid nga mabuhi, Ruby. Para na lang sa lalaki nga nagahigugma sa imo. Kag huo gali. Nadumduman mo bala si Abby? Ang nakrush sa imo? Nagsimba ako kahapon. Kag nakita ko siya nga masubo. Kay wala ka niya makita. Hamak mo, ina. Hindi lang gali nga may secret admirer ka. May Abby ka pa nga nagahulat sa imo. Karon lang ako nakahibalo, sina, ha? Tumatuhod, Micaela. Oo, Ruby. Gani dapat nga mabuhi ka, ha? Bangod na subuan kami kung madula ka, Ruby. Labi na gid ako.
Ayhan. May malain nga natabo sa akon. Sang adlaw nga ginbayaan ako sang akon iloy dito sa terminal sang bus. Micaela, kung wala na ako, ha? Hindi bukit pagkalimtan nga doawon si nanay, ha? Sabi na, hindi siya masubuan sa tuguman kun ara ka. Ruby, hindi ka maghambal sa nga mo, sina. Maayo ka pa, Ruby. May maabot ako nga goods. Kaginkarga ato sa train. Kag sugaton ko ato. Nga ikaw ang masugat. Madamo ka man dira sa masugo mo ah. Malahalon ato, Raymar. Kag hindi ako makasalig sa iba ni. Ganigin patawag ko ikaw, kay agdahon ko ikaw nga mag-upod sa akon. Pero kung maiban ka pa nga buluhaton, okay lang. Okay lang kung hindi ka makaupod. Nakibalo ka nga basta ikaw. Wala sambisan sino nga makabalabag sa ako nga mag-upod sa imo. Nga, saan kita malakat? Buwas. Ati, good. O, gali. Ano ba lang gin-order mo nga to? Mga malahalon nga bato. Diamond kag gold. Wow! Amo gali. Oo, Remar. Kag amuin ang rason kung nga hindi ako makasalig sa iban. Pero, basi kung maimportante ka pa nga kaladtuan, makahangop ako. Di, makahulat na sila ya. Makahulat. Basta ikaw yang akon kinahanglan ya. Kung anong gusto mo ya, masunod ako. Kung babae ang kaupod mo, Remar, hindi ako makipot. Apang lalaki ang kaupod mo. Kag pinsaron ko lang nga ang ginabuhat mo sa iya, ginabuhat mo man sa akon, hindi ko mapaton. Oh. Naano ka? Nga nagayuhom ka samtang nagatulok sa akon. May buling bala ako sa nabong? Buwas, kung makaupod ko ikaw, madamo naman sang babay nga mahisa sa akon. Amugid. Kita mabantay sa bayan niya ini. Malapit ini sa dulugan sa train. Oh, ba? Tumalipong ako. Ramona? Mayo lang. Mayo lang kayo nasalo ko ikaw. Ano ba yung natabo sa imo, ha? Malayin ba lang pamatsyag mo, ha? Ambot man gani, pero nali lang nga naglingin ang ulo ko eh. Maayo lang gali kay ara ka. Kung wala, naghagmakid ako sa duta. Ang may pa, dito kita mahulat sa sulod. Dali. Wala dito sa mayos ang tao eh. Dali ka. Kuhan, dali na lang mag-abot ang train. Dali na lang kita mahulat. Agwantahon ko lang kalingin sang ulo ko. Ang maayo pa, mauyat na ako sa imo butkon, ha? Ha? Ate, sige. Mag-uyat ka sa akin, ha? Mag-uyat ka sa hugot. Oo, Remar. Sige. Hari naman. Naglingin naman ang ulo ko. Pero, hindi Piliton ko nga hindi ako matumba.
Ara ng tren, nagapanirbato na. Ay, ara ng train. Mapatumba-tumba ako. Dalon ko si Remar. Dalatikwang sa iya sarilis. Hindi. Kalahin sa pamatya ko, Remar. Ramona? Tumatumba ako. Hindi. Madala ko sa pagkatumba mo. Hindi. Palitaw ko sarilis. Di na ako. Anong natabo? Ari ka sa ospital, ma'am. Ospital? Si Remar, anong natabo sa iya? Anong natabo sa kaupod ko? Di na siya. Patay na siya, ma'am. Naipit siya sang tren. Ano? Naipit sang tren? Hindi. Kagmayo nung gani, ma'am, kay wala ka madala. Apang jutayan ka man nga madala sa pagkaipit. Hindi! Hindi matuod, ina! Hindi ko mabata nini! Hindi! Remar! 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 Ari na ako sa balay. Nagapahuway na ako. Kag nagsiling ang doktor, nga hindi anay ko magsugilanon bisan kay sino. Ang resulta sang pagpangusisa, isa ka aksidente ang natabo. Kag wala ko iya sang labot. Kag madamo pa ang naluoy sa akon. Bangod bago lang mapatay ang akon bana. Kag napatay pa sa aksidente ang akon abyan. Isa ka matahom nga babae, apang nakaangkon, sang isa ka makasiligning aksidente. Kag sinog magunahuna nga hindi ini mapasibangod sa akon, nga ako ang may kahimuan sang kamatayon ni Remar. Gintiming ko ang pagtumba sa iya. Agod siyang maipit. Kag hindi ako. Karon, nakabalos na ako sa imong animal ka. Nagalaom ka nga mapadayon ng imo pagtunto sa akon. Samtang kamo naman sang imo boyfriend nga bading. Mapadayon nga nagagusa sang akon kwarta? Remar, akon gihapon ang ulihing harakak. Akon. Nadula ka sa akon banas. Kag ang madason nga madula, amo ang amon anak ni Mamerto. Kag subong, wala na ako sang problema. Mangita ako sang mas gwapo pa sang sa imo. Kag ang madason ko nga patungdan sang akon tihon, amo si Ruben. Mas gwapo sang sa imo. Kag madamo pa sang kwarta. Pero hindi ka magpalibog. Ipalubong ko ikaw. Hatagan ko ikaw sang husto nga pagpalubong. Amo na lang ini ang katapusan ko nga paggasto sa imo nga animal ka. Kag pagkatapos, kanon ka na sang lago.
Natingala gid ako. Kung nga mo ining ginsulat sa ako ni Ruben. Hula mo niya ko ang painting sa iya tiyo nga si Oliver. Kagang mga sketches nga ginpakita niya sa iya hinablos. Suno sa iya, mahimo siya sang exhibition sang wala pa makilala nga mga artist. Agod ngang artist ngayon ni, makilala man sa kalibutan sang arte. Apang, do ano ka matuod ang tanan ngayon ni? Matuod gidayan ang iya motibo sang iya interes? Apang, ang amo nga trabaho, iya sang unknown artist. O kung ang trabaho lang sang isa ka artist. Nakapatod ako nga gusto lang niya makilala ang artist ngayon. Kung sino nagbuhat sang sketches nga ginpakita ko sa iya. Ay, tawgon ko si Alona. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!